Mga progresibo nga grupo ginakabalaka ng ila seguridad sa liwat nga paglapta sang poster sa syudad sang Iloilo nga naga-red tag sa ila. Si John Sala nakatutok. Nanda na sa mga progresibo ang grupong ila ginakabi gired taging batok sa ila kag pag-angot sa ila sa CPP-NPA. Apang bangod sa mga nagliligan nga pagpang-atake sa mga kaupod nila, ginakabalak anila subo ang ila seguridad. Sang damlag lang naglapta sa syudad sang Iloilong mga poster sa diin may mga laragway sang 8 ka mga persona nga nabutang kag ginaligar mga miyembro sang terorista. Isa si Bayan Panay Deputy Speaker Brian Bosque sa mga nabutang sa nasambit nga poster. Buyagyag nila kung sino partikular sa akon sino gid ang biktima ko no. Sino nga ang terrorize ko no kay ang ako matandaan syempre ang nagka-terrorize sa among presensya ang mga tao sa gobyerno nga wala nagobra sa gusto no ang mga siling namon considered naman ini nga additional nga threat sa amon nga kabuhi no. Ginpakamalaot man ni Gabriela Panay Gimras Chairperson Lucy Francisco ang pagkalakip sa iya sa mga poster. Strongly ginakondemn namon ang pagbutang sila sa amon nga ara kami kuno sa communist terrorist nga mga grupo kay hindi man ina matuod. Sa piyak sini ginkalipay man ni Francisco ang pagpapanaog sang gag order batok kada Lieutenant General Antonio Parlade kag USEC Lorraine Badoy sang NTF-LCAC angot sa ginaligar red tagging nila sa mga community pantry organizers. Santo sa gag order ginadumilian na nga maghatag pa sang komento ukod pahayag sang USEC Badoy kag Lieutenant General Parlade may kantanan sa mga community pantry. Ito ka namin ang balon ni Risi nyo na kay sobrahan kamo nga magtire sa amon nga nagaserbisyo na. Nagmando man si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga kakson ang mga nasambit nga posters. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.